Nagahigda sa gwa sa balaya, panguyab sang karton, kag pahangin sa gwa sang kalsada, ang diskarte sang pila ka mga pumuluyo, ako niya makatulog, kag balikaw lang sa kagat sang lamok, kag kapang sa ilatag sa mga panimalaya. Ini mangod sa total blackout, gikan si National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP, nga nagapekto sa bugos ka isla sang Panay, kag karon niya ang reaksyon sa pila ka mga residente. Inablos ko na ako, kagina, tungod kay may generator ding aos kape, tidigto na lang sila gina nagpaaso nga ako nga inablos. Dire lang anay panginangin lang anay gamay lang ang timpo lang anay ng kuan wala tulad lang. Oh, at least manginangin di daw, dito sulod tampa. Sura sa payag ni Joy Fantilaga, spokesperson sa More Power Iloilo, yan payag sila nga nag-request sila sa NGCP sang rotational brownout bangod madamo nga konsumidor sa syudad sang Iloilo ang wala sa gyapon sang kuryente humanin kahapon Enero 2. Apang wala naman nakatag sang clearance sang NGCP bangod suno sa ila nga hindi pa stable ang grid system sa rin padayon pa nga ginatumod ang unscheduled power interruption. Alas 9 sang gabi kahapon suno kay Fantilaga nagapabili nga 29.11% o kon 28.5 megawatts ang load niya ginhatag sang clearance sang NGCP sa More Power. Samtang ginatagan pagtamo naman sang natungdan nga ginatingwaan sa More Power Iloilo ang tanan agad mabalik na ang kuryente apang wala sila sa may mahimo bangod NGCP. Ang nagadispatch sa din posible maagahan pa ang total blackout. Kagini si K5 Aaron Rifoyo para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga stasyon K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.